Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Martes na kita, kadasig lang sa aton sining nga panahon, petsa 14 na sa bulan sang Enero, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo mga suki naton nga matag palamati sa kahanginan, liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Now, kumustahon ta karon sitwasyon sa mga utod da sa aton sini ang mga pumuluyo dito iya sa area sang malapit sa Bulkan Taal. May pila na ka mga lugar nga gindeklarar o ginpaidalom sa state of calamity. Aksyon Hotline! Grabe itong kulor sang mga lugar nga nalabutan sang ash fall. No, ining mga kuano ang makahalalit gid nga epekto sang ash fall. Bangod nga puwerte iya ang sitwasyon, ang kulor sa lugar nga natupan sang abo, gikan iya sa Bulkan Taal, color gray, no? Color gray halin sa mga tanom, sa mga salakyan, sa mga puluyan. Grabe no, ang sakripisyo sa mga residente matapos mag-igo o magtupa ining abo gikan sa bulkan. Aksyon Hotline! Ang malain kay subong ginausisa man sang mga opisyales, mga hinsya sang gobyerno, kay may pilay kabintahuso nga mga negosyante. May pila man ka mga individual nga luyag Manila nga makamani out sa sining nagtabo nga natural calamity matapos nga may pilaya ka mga individual nga nagpinangumpra sang N95 nga face mask kag ginabaligya sa mataas nga presyo, no? Ang iban online agod nga ti may ganansya man. Aksyon Hotline! Na no na lang yung batasan ng aton man. Amo na ding sitwasyon nga may kalamidad na nga nag-igo,
Tapos, matinunto pa kita iya, mangita pa tayo diya nga makamani, sa aton man pariyo nga problema man gani kay nahalitan. Action Hotline. Why kita yan nagapaminsar no kung paano tabuligan ang aton sinisig ka pariyo, ang aton yung permi nga paminsaron kung paano kita makamani. O, amo na kung kaisa nga, why gid malain nga magnegosyo ka. Pero kung tani sa mga sitwasyon katulad sini, nga nagakinanglan man ang pumuluyo, nga mabuligan, ang ikayang lawas, amo ang nabutang sa lang-alang matapos, nga mag-igo o kon magtupa ining abo, no, sa mga residente, kapin pa may balatian, kaya laban kagid sa disgrasya o mamroblema ka, ay may aragi kita sa magkauturan, nga instead nga maghimo sang tikang para makabulig sa mga nahalitan, ang aton niya ginapaminsar kung paano pa makaganansya kag makahimo sang negosyo. Action Hotline. Isa ini siguro nga dapat ilakip no sang National Disaster Risk Reduction Management Council, at the same time sang Department of Health no sa mga ahinsya sa gobyerno kung paano makaset up sa mga preparasyon katulad sini if in case nga sa iban nga mga lugar magtupa bala o magigo man ang katulad sini nga sitwasyon. Now, take note nga ti ang Taal Volcano, ti sige ang monitoring kay aktibo gihapon mo. Although nga nagnubo-nubo ang ginapagwa nga advisory sang taga PIVOX. No? Pero puwerte ito ya, ang linog ni hamak. Atay o gihapon, mabatyagan gihapon ang malinog malapit sa lugar dito sa Bulkan Taal. Action Hotline. Tidiri sa aton, pasalamat kita at least nangin kwan iya, nangin mabuot si Haring Kanlaon, no? Hopefully diri sa aton sa Negros Occidental si Bulkan Kanlaon magapabilin lang sa normal nga sitwasyon, no? May mga nabatyagan pa nga mga pagtayog sa surface, mga 2.2 kuan malang magnitude, karon lang nga agaho, walang dugay, 7:45 dito sa Agoncillo, Batangas. No? Perte, tiya mo na ang isa sang mga balantayan ta bangod sining panibag-o naman nga pag-alburuto, no, kagalitan nga gindulot bangod sa pagbuga, no, ni isang sining ni Bulkan Taal. Action Hotline. Ang aton nga mga tagpalamating nagaupod na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad, gina-welcome ta na ang mga naga-monitor via Facebook Live. Salamat gid sa inyo. Thank you very much sa pag-upod karon nga aga no diri sa aton sining nga pagpangalagad. And of course, hindi lamang kita mabatian no sa on-air, mga naga-monitor sa ilang mga transistor radio, dira sa ilang mga monitor sa salakyan, ang iban karaoke ginagamit nga monitor. Salamat gida sa inyo padayon nga pagsakdag sa Akson Radio Bacolod. Akson Radio Bacolod, sa nasiling ko na mabatian di lamang sa on-air, kundi araman kita sa online. Action Hotline. Sa mga nag-aupod na iya pagi sa Facebook Live, thank you sa inyo sining padayon nga pagsakdag. No, pwede kita mabatian via Facebook Live, i-search lang palihog Action Radio Bacolod 684. Ara man kita live sa YouTube, no? Ara dira same gihapon ang inyo sining himuon, pwede gid dira maka padala sa mensahe, hindi lang kamo pwedeng hindi lang para makapamati kamo. At the same time pwede man kamo makapadala sang inyo nga magkomentaryo kag reaction, no? Feel free sa pagpadala dira sang inyo mga opinion, sang inyo mga reaksyon sa aton sini nga chatroom. Okay, aton gininahatag ang hostisya karon dugay-dugay. Action Hotline. Sa aton sini nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ari ay grupo nga amlig tubig gahapon may ara sang meeting
Kag ini nga meeting nagresulta sa pagbalay na sang ila sining panibag-ong ginpadala nga komunikasyon sa talatapan sa Bacolod City Water District. Ini sa gihapon may kangtanan sa ila sining nga kontra no sa ginaduso ginaproponer nga pagsulod sa joint venture agreement sang Basiwa upod sa Prime Water. Ano gid ba lang padulungan sini? Ginapanindugan sang Amlig Tubig nga consumers group composed of different stakeholders nga ang ila pagpati ti padulong gid sa ginatawag nga privatization ini nga lihok. Ti may ara sang plano sila kag in fact ipadala na ining communication dito sa talatapan ni Senador Dick Gordon. Agon malakip sa ginahimo nga mga patigayon sang Senate inquiry sang komitiba ni Gordon, ang Bacolod City Water District gusto nila nga ilakip man. Agod o si Saon bangod malinong pa sa linaw. No, subong dawaay sa nagahuni no sa bahin sa mga board of directors dira sa Basiwa. Nano na ang resulta sa ginpatigayon nga evaluation on technical capability asang nag-apply man to bla kag gusto kun tani luyag kun tani mag-challenge kag mag-entra sini nga transaksyon ang Manila Water bla hasta subong balaway gisang closure na kun ano nang nalaputan no kun bala technically and may final na nga desisyon ang Joint Venture Selection Committee nga ini sila na gid no na disqualify. Wala sang nagahuni party sini. Ti ang pamangkot sang mga konsumidor ano na ang latest development. Sa headline number 2, istoryahan tayo ni karon parte sa update sa kaso sang barangay official o barangay kagawad kanlas ngin lutang. Oy, isa gali sang problema sa Bacolod City Police Office ang kakulang sa mga personnel assigned as police investigators. Nano ni man kulang mga investigador sang kapulisan diri sa BCPO. Nano ang sitwasyon sini? Nano ang pwede mahimo agud mapadasig ang pag-akto sa magkaso nga nagaluntad diri sa Metro Bacolod? Ang pulis nagambal, ini mga insidente, ini mga nagaluluntad sa Bacolod, why kita sa dapat kabalakaan, no? Kay ang kapulisan ng otoridad ta is still on top of this situation. Action! Radio! Pero kung ikaw iya, o ang ordinaryong tao, actually, do ay nagirman nabalakam, ang balbal ng tao, why makusang ginahimo nga balain niya, abala da, kung ano mga sitwasyon, pero may ara gid sang epekto ang mga nagaluluntad nga krimen. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagiban pagid karon na, madalag ko man nga balita nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan action hotline while sige ang aton sini nga pagpangalagad. No, ang parte sa dalagan sang kag-update dira sa nagapadayon nga business sa one-stop shop o kumustahon ta, nano lang sitwasyon sa itong mga hotel nga pasiraduhan nagligad sa city government. Pagi sa City Legal Office kag sa Enforcement Unit and of course no headed sang City Legal Office naton diri sa Bacolod kay tiway labot nga ang iban may diferensya ang ilang mga business permit. Ang iban niya ay ginag-comply no sa mga safety and regulation nga ginapatuman sa aton sini nga gobyerno. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa karon ang aton sini nga pag ang mga update sina no sa aton mga ka-action feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe padala palihog sa aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Now, diri kita, unahon naton ini, no, party issue sang tubig. Subong timely man kay ang mga balita, particular nature, mga natural calamities,
Dito sa bahin sa Luzon, ang Taal Volcano, grabing epekto sinimo. Sigurado niya ang kalitan sini, hindi lang sa ikayong lawas ng tao. Damo na may nagkaladisgrasya, may nagkalatumpilak na kaning salakyan, bangod sang abo nga purti kadamol sa mga highway o kondalanon. Action Hotline. Speaking of natural calamities, ang mga natural resources naton basi maapektuhan. Mandri sa aton is Bacolod, why di as full, why paglupok sa bulkan, wala diri sa aton sang linog, puwera palayo lang. Pero subong ang kabalakan diri sang consumers group nga amlig tubig, amo ining tikang kag gusto nga pagsulod sang Basiwa or Bacolod City Water District sa ginatawag nga agreement o joint venture agreement o pod sa pribado nga firm. Now, problema galing subong kay do hindi pagid maplastar kag daway siya maghambal nga may miyembro opisyales tira sa board. Action Hotline. Ang panindugan sang amlig tubig nga ti padulong gid sa privatization ini. Now, nagtipon ang mga conveners and didto ginbalay ang isa na communication nga ipadala nila kay Senador Dick Gordon requesting for the good senator to conduct and include Basiwa sa iya ginapatigayon nga inquiry sa mga water district all over the Philippines. Action Hotline. Kinano ini, no? Nanong mga masunod nga tikang, hindi man makahimo pa legal action subong ang amlig tubig since naway pa mahuman ang kontrata, kaway pa nahisugtan sa duha ka bahin, way pa sang ginlagdaan silang nga kontrata. Tiyan mo nagaling budlay, kay kung malagdaanan nito, hindi na ni dali-dali nimo nga mapauntat lang. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad, isa sa mga convener dira sa grupo nga Amlig Tubig, we have Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, how are you? Good morning. Yes, Sir Art, mayong aga. Kag tanan-tanan nga nagapamati, mayong aga. Salamat, Gid. No? Nagligad na muna mga do sobra na 20,000 to kama signature, pero kahapon officially, 19,000 sobra ang mga signature o perma sa mga pumuluyo sa Bacolod nga natipon ta. Tell us, may mga masunod pa ni Sir, kag sige pang signature campaign? Yes, Sir Art, sige-sige ini siya. Sang nagligad gani, gin-turnover namon ang sobra 14,000 nga mga signatories ngalan sang signatories sa opisina sa Talatapan ni Mayor Bingo Nardia. So sa subong may ara na kita lakip lapit 20,000 na ka mga konsumidor sang Basiwa. Okay. Nga nag-oponer sang sining kontrata. Kag ang tikang pagid namon sa siniman nga mga sa siningang bulan dalon man namon sa talapatan ni Congressman Greg Casataya. Ang amon nga position paper, ang findings ang commission audit sa pila naton ka mga kaingod nga mga water districts diri sa pungsod Pilipinas nga nagareklamo, no, nga naga inulsol sa sining prime motors nga ilan na nakuha. Okay. Kag amo to ang papeles nga gin-turn over namon sa mga opisyales sang Basiwa Board of Directors sa presensya ni Chairman Lorenzo Dilag, isa gid ang nagbaton. Okay. Director Hardin, Director Lawrence Villanueva, kag si Director Eduardo Ravina. Okay. So what was the purpose? Sa sining pagbalay naton, sa sining sulat kung ginpadala liwat kay actually ginbasa kong kabusan na detalye, still ang ino sining panindugan kag ginakontra niya ining proposal of entering into joint venture agreement sa tunga sang water district kag sang private firm ining Prime Water. Tell us, paano na-come up ini sir kag nano ang nano ang purpose gid sining sa pagpadala naton sa board?
Well, Sir Art, una best, kinapabalo namon sila nga amo ini posisyon sang amlig tubig, kuan na siya, a federation na siya sang mga pila ka mga organisasyon, simbahan, NGOs, kag sang sini nga mga konsumidor. Okay. Nga hindi kitaya kauyon sang joint venture agreement because nagapati kita nga isay na kasahi nga privatization. Now, kung hindi pa sila matayog sa lapit 20,000 ka mga signatories, Okay. ambot lang. Ikaduwa, mga adverse COA reports nga iduso din nila ang prime motors nga sa iban nga pungsod sa iban nga na munisipyo o kon syudad amo gani ning ila nga serbisyo nga ginahatag sa ila ti nga aabi sigihon yo gid. Ang pagpabalo sa ila nga ginasuguran na gani ang investigasyon sa sining korporasyon dito sa may kongreso, sa may senado, ginasuguran naman. Tinga ginadali-dali nyo gid, hindi lang ayan bala kung pwede. Kung taton ini naton anay ang ini nga negosasyon kag ang pag-award pending the investigation sang senado kag sang kongreso. Okay. Sa nakita yan namon Sir Art, tapuson gid nila kay tungod nga wala labot nga deny na nila ang challenger, no? Ang tapos ang sunod nila ni nga tikang So meaning, Councilor, I'm sorry to butt Yes, sir. in, Yes, there sir. was already a indeed sang confirmation nga technically kuan naton laging declare nila nga hindi nakapasar atong Manila Water. Yes, ang motion po gin-deny nila, Okay. gin-deny nila. And then naghatag sang motion for reconsideration. Ang challenger, deny sa gihapon. Sinsan o natabo na nga daw ay kita kay balo na yaman? Di amo na siling ko in secrecy ginaubrayan nila ang tanan-tanan. Oho. Isa man gani ina ka kaso nga ginpapanaogan ang prime motor dito sa may Cadiz kay on the issue of secrecy and the issue of wala sang public consultation, Okay. wala sang public hearing, ombudsman ganyan ito ang gin-file nila to declare the contract null and void. So amoy ni ang estilo Sir Art sang prime motors. Ginatago-tago nila one time kada pagbugtaw sa mga konsumidor, pirmado na kagahumana ang kontrata. So, ining ginlakip ninyo, kundi may perma, 19,000 sobra nga mga consumers, kag ginpadalaan ninyo sila liwat sang sulat, are you expecting nga makapaligwat ini sa desisyon o stand dira sa mga members since nga halin sa primero, bisan ano ang inyo argumento, bisan ano ang malain sini actually banwa mo ni. Why man niya openly kung ako tani ni taga Basiwa abiya ang Basiwa tani amas dami sini may istorya bla o nyari may forum ta imbitahon ta media imbitahon ta mga consumers group iplastar tani into a proper perspective para nga why natalalisan kaintindi ka mo kung anong ginahikot namon galing ang galing sumong tuod balado ka sekreto kag daw why gid the councilor no ipoy-ipoy lang sila no. Yes, kay tungod baloka ginausar ini nila ang Okay. ang ilang pwersa, power. They are people in position sa mo. Ang influensya nila. Kag labi na gid sa tanan ang kwarta. So yung tanan-tanan ginahimo nila. Now kag of course ang tikang ini namon wala kami yan naghatag kumpiyansa pagsalig. So kamuto siling ta nga may mga steps kami man himuon nga mananglitan nga pirmahan gid nila ang ini nga kontrata. May ara man kami nga steps nga pagahimuon. Okay. But hindi pa ni sila Sir Art malingkang sa tikang amo na ni kadamo subong ang nagaoponer. Amo na ni subong ang mga impormasyon nga nakuha naton kag nagasagap naton sa iban man nga mga munisipyo o syudad.
hindi pa nis na malingkang nga ginapaimbestigar na sa Subong dito sa may Senado kag dito sa may Kongreso kag ang i-take up na isyu pasiwa man lang ha. No, hindi lang siling naton nga bilog kundi pasiwa. Pero may confirmation na, Councilor, may confirmation na si Senador Dick Gordon, ilaki pa ni siningabulan abing inquiry or may schedule na gin-set si Senador Gordon? Ang lower house yan nagpabalo na sa amon. Si Congressman Gaite. Gaite, ang committee sang privatization. Okay. May committee sila nga nagakaprot nagpabalo na sa amon nga ang talakayo nila pagkatapos nila na pick up na ang MWSS dito sa may Metro Manila. Ang Okay. next na issue mo yung Basiwa issue. Ang talatapan ni Senator Dick Gordon sa Blue Ribbon Committee sa nagligad lang nga semana ginpadala namon ang amon nga sulat. But tako ina banwa nga likwa sa gihapon. Okay. Kay isa mismo ang pabalo sa amon nga padalaan na naday ang sa amon ang amyo nga kwan niya. Ang inyo nga issue. So therefore they are expecting us tagaan ni nato sila man sa papeles. Sige. So anyway, keep us posted whatever nga mga development kag-update dito sa talatapan ni Senador Dick Gordon. At least ang public nang gina-aware man sang ginahimo nga lihok subong sang inyo grupo sa Amlig Tubig. On that note, Councilor, matawag kami sa imo for some updates sina. Salamat gi sa time. Yes sir, salamat gid ha kag kahapon nga adlaw nag-upod man gali sa amon ang aton former congressman sang Diwa Party List si Pete Tico. So tako naman nina nga ligwa para sa amon nga damot na nga mga opisyales nato nang nag-upod sa sini nga kausa. Sige. Salamat gid Sir Art kag mayong aga. May aga. Action Hotline. Councilor Wilson John Gamboa, isa sa mga convenor sang grupong Amlig Tubig. Question, pamatian bala ini, maka-epekto bala ini o kung makapaligwat, makapabago sa desisyon kag plano sang Basiwa Board of Directors? Ini nagapabilin nga $1 million question. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition.
Aksyon! Balita Evening Edition. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports. First portion. Action Reports. Second portion. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First portion. Action Reports Second portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon, balita, banat, huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1. Patron na, as we speak, may ara subong sa press conference ang taga PBOX, no less than director nila o tagpamuno nga si Renato Solidom, no, dito sa Quezon City. Siling isang PBOX, ang hazardous eruption sa Bulkan Taal is still possible. Oy,
Amuning balantayan, no? Basi magalburuto naman liwat. Di kang magbuga naman sang abo. Lain ko may laba pa nga paaman. Action Hotline. Baw, pera palayo lang kalitan. Sin hindi hamak, kasapatan to. Piktado, ganalain ang pamatsyag sang kasapatan mo. Bangod sang asphalt. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alas 8:45 na, good morning lang kay John Acosta, gapanghagad sa kape. Salamat sa pagmonitor, paring Basti Girhin. Siling niya ba, umayo kay natalakay ang basiwa, pre, gusto gidiritani namon. Masudlan man kami sa basiwa sa Villa Homes. Bilog subdivision, wala gid tubig. Mga pangmuluyot diri nagabutang tasok kag nagabakal sa libod nga tubig. O, te, ara. Kung magtigululan, ga problema man ang bakulod nun bangod sa pag-igo sang baha, no? Pero kung mag-amo ni gani nga ang aton nga lugar way kay ta supply sang tubig baw. Problema gina, no, kay bisan panghugas mo lang pinggan ug tigang mo, kun pwede itigang, no, ma problema kagid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maria Luz Grijaldo Macunat, siling good morning. Jose Gerson Lapinig Honio, good morning. Monitor lang kami on board sa Hino delivery van from San Carlos going back to Bacolod via Don Salvador with Felix Morancil Jr. Salamat gina. Kay Mary Jane Saludares, good morning. Tamiyaw ko lang sa Ludares family sa Pontevedra. Thanks, Gid, and more power. Remy Ilihay de Caniel. Siling niya, shout out lang dagali sa mga desk crew sang Air Asia Silay Bacolod Airport. Siling niya, please be more considerate sa mga passengers nyo. Asking your passengers to throw away your dump dintong sugpo naman. Their excess baggage in unfriendly tone of voice is much hurtful and displeasing. It's my first time on this airline, not nice experience. Action Hotline. Ay, siling diri ni isang niri, mihunan o kunong tabo da sa inyo, Air Asia, kayuhan naman magambali nang duka, maayo lang ang paggambal bala sa aton sining nga mga pasayro, kay galain ang buot man nila, humakon mo yung gulpiada, kasakit ko no sinyo maglambal da. Action Hotline. Kung may sobrang nga bagahe, ang malun niya ang inyong pasayro, nga iaboy nyo lang na, ay exist yung mga bagahe da. Do hindi amo, no, do ka tinunto Action Hotline. Jose Rason Lapinig, JJC Kasanag, o kay Mr. Jan Chong. Morning. Araman si Bobby Munoz, Doc Kiko Health Info, Joycel Mondiar, Delicious. Monitor man, araman si Ron Bautista, Dali Yasa, Denise Marie, Angel Rosia May Santillana. Araman si Andy Delgado. Sir Andy, morning. Mustang Japan. Sir Ben Tanatan, good morning. Fred Trahiras Jr., the provincial director na ni sa BFP dito sa Davao, no? Marieta Montuya, siling nga pamati kami kadaaga. Salamat, no? Kay Bowie Jolingo, Basti Girhin, paring Basti, morning. Corazon Villasis Gayo, Justy Lim, Gina Ros Ilomba, tay Hupon, salamat. Action Eric, si Action Eric, Araman Anselmo, Bilangil siya. Salamat, Joseph Pacifico. Ramon Inmonsing, oy, Maninoy, morning. Former Mayor Enrico Roa Ilumba, thank you very much for listening. Lipong Hel Flores, oy, kay Sir Flores, na-promote ka na Sir Colonel, naging full-pledged mo. Roger Gutib, araman siya, Toto Edward Espiliogo Jr., si Gatamyaw Galia, no? Si paring Chupoy Magbanwa sa mga taga-Gilungan. Okay, Elizabeth Malaka Gamala, good morning to all listeners worldwide, especially to Malaka family. GV Ilontayaw, si
Maninoy Alex Paglumutan, no, dira sa may Palawan, good morning. Juan Zoniel Malayang, kapitan sang Kabog, Neth Pungyan, Bong Sausa Lumayno, Roger Lamason Baladay, John Bilunio, Rowena Victoriano Silusa, Engineer Noel Olia, good morning man, Viveth Lobrigo Chavez, Hanilin Himina, Girly Basister, Gerson Ruiz, amigo, kumusta? Jolie Zera, kag sa iban pa nga nagingagaw padala ko, Ron Bautista Glia. Ron, thank you, Gid, thank you, no, sa tiyempo. Sige, ang parte sa siningkwan bala, no, sa kakulang sa mga investigator sa BCPO, gawan, ko nga mo ni man, kay, ti kabalo ka naman, investigador ya, kwan mo, perti ni siya ka importante nga trabaho, especially sa aton kapulisan, in order nga makahimo o makakandak sila gilayon sang ila siniya nga maidid nga investigation during the crime, na kung may magluntad nga mga krimen, kag sila ni ama frontliner agod sa pag-solve sa mga crimes nga nagaluntad diri sa BCPO o diri sa nasakupan sa Bacolod City Police Office. Action Hotline. Yang problema subong nga mo ni man, nga mo ni natabo nga kulang kuno. Kag gusto ko tani i-update, actually na schedule ko na si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico galing kay nga gawman to kay may ara sila sang command conference o kung may ara sila pati gayon nga meeting basi na alang-alang tiyempo niya kay ting pamilya to sang kagawan ginpatay may reaksyon mo nagambal sila iya nga tibudlay man nga ang findings or initial investigation sa kapulisan ang pagpatay o motibo iya sa krimen ng pagpatay sa kagawan because of illegal drugs. Action Hotline. Di magambal kay illegal drugs halimbawa ang one of the motive meaning may iban pa butang balon ang tendency sila sang mga tao nga posible may kaakig nga amo ang mapatay sa imo. Ang imo kakompetensya no? Number 1, ang kakompetensya mo sa illegal drugs. Number 2, ang may dumot sa imo, no? Or hindi ayhan nga mga authorities mismo ang nagtumba sa imo kung illegal drugs in man. Action Hotline. Ay na, ano man naman. Galing kinalang si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO, pabasan ta niya, or karon sa mga update gikan sa BCPO, Wilakson Eric Magbanwa. Action Hotline. Ma-shift lang ko very quickly diri sa local gihapon, kundi sige ang business one-stop shop dira sa Bacolod City Government Center. In fact, gapasalamat ang alkalde gani kiti dumaayo ang flow kag ang kanamuon no sa mga negosyante nga naga-follow up, renewal sa mga business permits, may ara nga bag-o nga mga aplikante nga nag-apply man no, nga makakuha sa business permit. Now, nagligad, if you remember, may pila ka mga negosyo sa Bacolod. Kundi dumduman nyo, ari calamity, magyapon na istoryanta, natural disaster and calamities, kundi may ara linog. So pagluntad sa mga linog, may mga nagkararosdak nga mga building to sa Mindanao, ti kundi requirement nga dapat i-check ang mga buildings ang integrity. Dugangan pagid sa sunog nga nagluntad sa Hava Pension House nga nagpukaw sa atensyon sang LGU nga dapat i-check karon ang mga compliance sa mga building diri sa Bacolod nga may ara iya sang pagsunod sa ginapatuman kasuguan isa dira mga fire exit and all no. Ti may pila ka man negosyo nagligad tungin pa sirada ng City Legal Office. Bangon nga failure wala sila nagatuman no? Wala sila nagasunod sa mga regulasyon halimbawa ang mga safety fire measures na patuman sa BFP and other government agencies na mag-update kita because renewal sa mga business permit for now iniblagin include sa city kag kumusta na to sila man naka-open to liwat atong mga negosyong ginisiraduhan sa city.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton sining nga pagpangalagad, we have Attorney Joselito Bayatan, ang aton head sang CLO. Attorney, good morning. How are you? Good morning, Action Art, sa aton tagpalamati. Good morning, kag Happy New Year. Gani man, first nga interview naton sa imo sa 2020 ini ho. Oo. Kumusta ka natin ni? Pero i-check ko sa imo, anong latest chat to man? Itong mga hotel, pension houses, nga daw na-close, nagligad because of their violation. What was the latest? Naka-follow up na ginman? Naka-renew na ginman sila? Na-comply ginman nila ang dapat regulasyon nga sundo nila, attorney? So far ni Ara, kita nga napaabrihana. Dason may Ara tong isang, I think, continuing ang compliance kay pagbalik naton dito. Renovation daw ang ilang application. So, gipa-rectify na to na ilang application. Kag meanwhile, nga nag-renovate sila, we see to it nga ang ilang operation is suspended. But we still have to pay for the mayor's permit kay nag-exist ang ilang establishment. I see. So, while nga nag-follow up sila sa mga documents, so kung sa ilas ng compliance sa mga business permit, at the same time, gina-make sure man naton to see to it nga gina-sunod nila atong dapat tiliwaton sa ilas ng mga buildings. Oo, they have to. So, ang concern gid sang aton nga Bacolod City Government in coordination with the enforcement, kag of course, dako gid ang pasalamat naton sa cooperation sang Bureau of Fire. Nga sila naghahatag sa mga technical direction nila. Kung anong dapat yung exit, diin dapat ang ang efficiency sang alarm system. So we have done that, kag we are continuing to do that. So ang business permit, subong concentration nila, ang business permit department naton, ang concentration subong is the update of those businesses nga mag-renew sa ilang permits. But of course, ang mga inspection, we do that. Kag lately, may mani-discussion sa City Treasurer's Office, no, inang ang veracity sa ilang payments kay subong kadamo sa mga business nga daw correlated bala ang activities nga lain ang ilang pagpagawad sa permit. Lain man. Pero lain ang nature sa ilang business, no? Just like a year ago, may nagabaligya siya kuno yung mga computer components, mga parts, pero actually nag-operate siya sang iya nga daw a sort of a system nga daw small scale call center siya. Cater lang siya gamay nga daw call center. So we had it inspected. So ang nature sang iya business, bisan sa business area, we check it. Nag-abri siya late in the afternoon hasta siya mag-early morning. So that is very unusual for a computer shop to operate in that time. Why na isang mabakal computer ang mga oras sila? So amo na siya. So kung tanawon mo, silimot to the computer shop tuod. So daw kay tungod sang high technology kasubong kag ang sitwasyon la ang interaction sa business do ka na. There are many things in common. So we have to be very vigilant also on that. So anyway, naparectify naton ang diyang permits. So it was already in order. So I think gadamo pag idada nga madiscover ta later on lain ang risto ti siyempre lain ang lain ang pagbayad sina kay normally we base it on income. Siyempre kung naga-call centers ni dako-dako niya ang ginaganar siya ni. So I think this is also a call for our businessmen to be also very sincere in their way of applying of their business permit sa Bacolod City. Kaya gabalik man sa Pumuluyo Ang ginabayad nila, ginakuan man na sa syudad, ginabalik man na naton sa aton welfare, kag benepisyo sa aton Pumuluyo. Gani ba? No deception niya karon nga lain nagimo yung negosyo ang
ang sa isang negosyo mo lain may gibutang mo sa business permit. So dako sa labton mo na kuning kaso bisan mo nang imo violation anong posible matabo sila may penalty ka o mapauntat ang negosyo mo? Well, ang pinaginda ka kwan is mapauntat naton, mapasira naton kag Okay. ang ato sa aton local tax code may nakakaigo ina nga penalty no. Mhm. May administrative gid may ara nga kita man nga may criminal offense na siya. I see. Okay, that would be amounting to fraud eh. Aha. I see. So ka-expect kita nga kung nagligad, nakalusot ini sila because of the strict year implementation nga dapat sundon gid sang mga business sector ang pag-comply no sa mga regulation. Ga-expect kita nga with this sa year 2020 matadlong na niya matamat. Amat-amat na rin kag makita naman kag actually ga-increase ang aton nga business permits no. Okay. We are in the line nga daw we even reach mga more than 25,000 ka business permits nga nag-apply. So una 18,000 na eh. Okay. So actually ang Bacolod City is really growing kag ang progress siya do ka leaps and bounds ta subong. Aha. Makita naman na ang mga development sa mga areas niya sa una simudaw naton daw kaligwin kayo. Mhm. Subong may mga buildings na. So kag ang mga buildings ta almost occupied jud may naga-operate sang negosyo. So Correct. we are actually benefiting from the economic progress naton nga naga-amat-amat na di kadto man sa Bacolod City. Yes, sir. So, anyway, congratulations no, sa inyo dira kag hopefully nga way na sa makalusot nga mga negosyante sa mga illegal abing pag-practice nila o na andan nila sa una nga makalusot pa sa mga bisan permits kag ang pag-compliance sa mga regulation tinakita nato ng city is very serious sa pag-implement siya ni. By the way, i-check ko lang si Attorney ay kundi ang sidewalk, ang clearing operation, pati sidewalk dalani and masami magpamangkot ta sa bitaw kay nagligad to hide and seek balati pero gin-considered ato during Yuletide season ang pagbaligyanay sa mga sidewalk vendors ginalaw sila bisan gamay lang gid nga makabaligya sa downtown after sa Yuletide season New Year's Day. Sir, iniya stricto na ginaton ipatuman ang clearing operation and we will not allow them to go back dira sa mga area ang gina-occupy na sa una baligyanay dira sa downtown sidewalk? Subong qualigid siya, na-clarify ka na gid ni. Okay. So una, nagwa lang na ang daw general directive ito ang DILG Circular 121. Mhm. Daso nag-follow ni ang DILG Circular 167. Mhm. This time gin-issue ni General Florese ang undersecretary sa DILG nga nagambal siya nga ang direct responsibility now of implementing this is to the barangay captains. Oh, okay. So ang pag-intindi dito na sa una, this is more of police work, composite team lang ang city legal office because this is a national policy. Okay. Now, the mayor also issued its memorandum circular in relation to that original DILG or directive. Now, sang pagwain ni ang isang iyan ni Undersecretary Florese down to the barangay, nag-issue man si Mayor Bing naman sang directive lately. At based naman ini sa letter na gidya mismo ni Director Joy Mabayag diri sa Bacolod nga gina-clarify na gid nga this is already a continuing program. Okay. Kag in fact Oy, nautod balikan ta si Attorney Bayatan sa aton sining interview karon nga aga. No, at least maklaro ta ni balag kay kung kay sama barangay official ni way man nagatrabaho sa obligasyon nila, no? Tiangwa kung may kapalpakan nga daw nagbalalik naman ang mga illegal halimbawa pagbaligyan ay kung kay siyam mabasula niya ang
direkta nagkadtong basol sa mayor, no? Sa aton city officials. Pero doon sinatidako man diri ang kapalpakan no kag diferensya sang pila ka mga barangay officials nga way nagapatuman, way nagasunod lang nga may dako man sila nga katungdanan. Masunami ni kung may pila ka mga barangay official man nga makuan bla, mga pakatubang sa uli isang konsekwensya. Attorney, sorry gid na utod linyata. Okay. You were saying kay na, sir? Ang direct responsibility now of this clearing operation is Sa barangay. delegated to the barangay officials. I think this to be make it more effective la. Okay. Kaya mas kilala nila ang ilada ang constituents, mas makilala nila ang ila lugar eh. Yes, sir. So ang ano there is already the reporting required. No, daw masubmit sila every quarter to identify ang mga places, streets, alleys na may mga illegal occupants. I see. And then we have to submit that to the DILG. In the same time, the city will also do it by consolidating it. And then we have to, meaning to say, this is now the concern of everybody, primarily from the barangay. So gitagaan daw ginpukaw ang power and authority sa barangay Okay. as a basic unit of our political system, no? Nga may autonomous power man sila. Okay. So we know it will work out. We just keep on monitoring on this. Gani, kay kisa kung hindi man sila magtrabaho, kung kaysa yung mabasulan ng mayor, mabasulan ng city officials, nga ang publiko ay kabalo, nga dako galing papel ka obligasyon sa barangay official. Mas dako gid. So actually nag-meeting kita sa mga barangay captains last week. Okay. Kag ang emphasis dira is for them to revisit the local government code. Na most of the implementing power kag ang function really goes down sa ila, no? Down going up. Hindi ang policy hindi man niya top down nga sa dalo mabaw normally kung isuguon pa sila. Okay. Our is always a participative form of government. They really have to elevate it from their level, of course, with their own initiative. Kag ang ilang way of governance. Basically, may election gani sa ila dira para nga mas matatak nilang tao nila. Yes, sir. On that note, salamat sa time mo nga gin-dedicate karong nga aga diri sa Action Radio Bacolod, Attorney. I know nga medyo busy ka pero ginawat ka muna mo diri sa Action Radio. Nice talking to you and hopefully maka-update kami after sang boss nga ginapatigayon dara sa NGC. Thank you, gid, Attorney. Thank you, Action Archer, sa atong pagtalamati mayong adlaw sa aton. Action Hotline. Attorney Joselito Bayatan ng aton City Legal Officer dari Syudad San Bacolod. Oy, happy birthday kay Janjan Alimpipinig dira sa may Purok Limbo sa Bago City. Nasa Purok Limbo kay Janjan Alimpipinig ang panamyong halin si Imutia Anita Alimpipinig kauntoy. Action Hotline. 2000. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagli
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag
lisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa Kay Tito Bobong kag Tita May sa linyo sa Banwasang Isabela, good morning. May lang nga pag-monitor da. Tito Bobong, musta ka na? Oy, kay kuano, may agaman sa kay Digong. Si Digong nga monitor. Bata ni galing ni paring John Mercurio dira sa may Singkang Airport. Grabe siya, ngalan ka bata ni si Digong. Ang pamilya Bautista sa DSB, Banwasang Pontevedra. Good morning man, may lang nga pag-monitor. Why na ko galing Tiyempo, no, kay Richel Arsenio Cobol, morning. Brother, bro, JC Diquilato, morning man. Nonoy George, Monsali Orbisayan, thank you. Richel Arsenio Cobol, oy, bata si Ruwing niyo, morning da. Salamat gid sa pag-monitor. Retired Colonel Placido Hinteluyo, salamat gid kay Tita May Hunsay sa akong sister-in-law, Ami Labuson Tayhupon. Good morning. Why na ko galing Tiyempo. Diri sa atong sining nga pagpangalagad, pasensya gid, so why naton malabutan nga mga mensahe karon nga aga. Nga ko lang reminder, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. No, makabulig giniya. For sure, amo ni siya ang makakumpleto. Amo ni siya ang makahatag, makaprovide sang kulang, no, sa aton mga pagkaon gina-intake kada adlaw. Hindi kompleto sa vitamins kag minerals mo. So, ang tendency, tingala ka lang, busog ka lang kada adlaw, perti man kaon mo, regular man nga do, pigaw gyapon ang akon sini energy, pigaw gyapon ang akon sini ikayang lawas, man hindi complete ang vitamins and minerals. Pero kung parisan mo sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, complete ini from vitamin A to zinc, no? Nga magka-provide, nga magbako ng immune system kag resistensya sa lawas. Damo ini phytochemicals, may rejuvenating effect pa, meaning nagahuben ka, tulokon. Kung di ka makatulog, may insomnia ka, tilawib la ang kapsula sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen mag-action ng capsule. Makabuligid para nga magnami ang imo tulog. Why not the time na risato na pagpangalagad with Action Del Mar Madera sa technical side, backup si Action Elry Dotilios ka Action Eden Abuso. Ako naman Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sabay nga gina-refill nga butane canisters. Kung luyag ninyo